Sa Good Vibes, mga endangered nga mga flora and fauna nakita sa Northern Negros Natural Park sa Ginpatigayon nga assessment. Hostel sa Don Salvador Benedicto open na for rentals. May report si Romeo Subaldo. Ini ang kinatawag nga pointed tooth slipper orchid. Isa ka endangered nga sa isang orchid nga endemic o kundrila makitaan sa Mount Madalagan Range nga parte sa Northern Negros Natural Park. Ini naman ang feature plant, isa ka carnivorous plant nga nagagamit sa iyang nectar para ma-attract ang mga insekto para ini makaon nga makitaan man sa area nga parte sang NNNP. Ini naman ang popular nga sulfur vent sa may sulfurata dako sa Mount Madalagan, isa ka popular nga destinasyon para sa mga mountaineers. May nakitaan man nga Visayan tariktik hornbill nga makitaan sa Panay kag Negros nga threatened na bangod sa pagkadula sang ilang habitat kag bangod sang hunting. Pila lamang ini sa mga nakitaan nga mga flora and fauna sa ginpatigayon nga assessment sang team sa Northern Negros Natural Park halin sa Barangay Canandog sa Murcia, sa Patag sa Silay kag sa Don Salvador Benedicto. Patimaan nga na-preserve sa gihapon kung ano pang mayara kita sa NNNP. Pero sa karon, wala pa anay ginapasakaan liwat ang ini nga protected area. Natala na pa nga mag-present ang NNNP sa Protected Area Management Board o Pambi sa ilang assessment antes iniliwat mabuksan sa publiko. Suno kay Park Superintendent Gina Herangaya, isa sa mga nadiskubrihan bangod sa impormasyon halin sa barangay nga may mga backdoor nga mga trekkers o kung illegal nga nagasulod sa protected area. Number one, ang basura. Tag ang amo na ang hindi gid sila mag-ano sang ang risk bala sa between sa LGU magkagdiri sa amon kay kung kaso kung anong matabo uli na kami kabalo nga may amo na bala may mga backdoor na naga-trackers. So hindi na siya namon makontrol dito sa subong. Pero nagapanikasog na ang mga LGU kag mga barangay nga pabaskugon pagid ang enforcement kay initanan para man sa safety sa mga nagasaka sa bukid. Samtang, ang hostel naman sang DNR NNNP sa may Don Salvador Benedicto ang bukas na for rentals. Sa mga luyag mag-camping diri, sa may ibabaw lang sang viewing deck sa Malatanog Falls, may ginpatuko diri nga hostel. 1,200 pesos per room ang rent for overnight, good for 6 persons. Temporary pa lang ini nga rate kag subject pa nga magsaka. Para naman sa gusto yang mag-tent, pwede makapitch sang tent sa atubangan sang opisina sang NNNP o kung sa may grassland mga 1 kilometer away lang. Magsulat lang sa opisina sang NNNP kag maglisensya. Posible sa bulan sang Abril o kung Mayo paliwat mabuksan ang NNNP sa mga trekkers. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.